Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bagyo nga Aghon, ginapaabot nga maga-landfall buwas nga adlaw sa Eastern Visayas. May pila na ka mga area sa Luzon, Visayas ug Mindanao kag ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal. As of 11 a.m., ang Tropical Depression Aghon ang yara na sa 135 kilometers east-northeast sang hinatuan Surigao del Sur. May kabaskugon ang hangin nga upod sini nga 55 kilometers per hour kag pagpangmadlos nga 70 kilometers per hour. May mga lugar nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 bangod sa Bagyo. Iniamuang Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, Ticao Island, Burias Island. Sa Visayas naman, Eastern Samar, Northern Samar, Leyte, Southern Leyte, Biliran kag Camotes Island. Kag sa Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao, kag Bukas Grande Islands, Surigao del Sur, Agusan del Sur, kag Agusan del Norte. Ginapaabot kasi Aghon ang maga-landfall sa sulod sang vicinity sang Eastern Visayas buwas sa aga. Magarekta ini pasaka sa baybayon kag magagwa sa baybayon sa Bicol Region buwas sa gabi. Sunod sa pag-asa, gina-forecast nila nga ma-recurve si Aghon pa northeast sa baybayon sang Luzon. Ginapandaman ng publiko kag mga Disaster Risk Reduction and Management Offices nga maghimo sa nagakaigo nga mga preparasyon para sa pagsulod sang bagyo.